kag sa pamilya Herman Arnaiz kag Sancho. Kaya Trufilo Española Jr., good morning man. Tamyaw ko gid, go monitor always, Chai Jutay, Sulinap taga Zone 3 Hinigaran. Uy, good morning sa tarang nga taga Banwasang Hinigaran. Kay Miss Sally De Souza. Okay, you're welcome, Miss. Hulat-hulat lang mag-chat. Gina sila karon sa inyo. Sino na? Ay, hindi gali si Vergara. Tiyo gali, no? Ano? sorry. Ang nagdaog bala sang load. Load sang cash. Sorry. Kamugid ka palaptas. Sang cash. Kamugid ka palaptas ang fake news nga. Hindi nagsala lang ta. Elias Bandada, good morning. Michael Joseph Helado, good morning man. Kag sa tanan nga nagapamati. Joel Madalugdog, healthy full week. Ay, bongga sang healthy full week. Yes. Ano? Healthful. Hindi ako ba lumayo magbasa? Damol gid ulan ko no hambal ni Elias Bandada. Yes bala, as in kagina pagkadto ko di super. Kaya Joel Madalugdog, Ters Vergara Sancho, kaya biya ko no load, cash gali. Sige lang Susan Ganansyal Agapito, good morning dira sa Mimansilingan. Happy birthday kay Francine. Ano niyo magbasa? Natalie Bautista. Nathaline, sa lagorong iyang ano. Ha? Kay Dumat Jolly basahon eh. Ha? Kay Dumat Jolly basahon. Sa akon yun, nasaligin man dito to kata. Hindi, ang happy birthday, Francine. Birthday. Bautista. Tilay managuro si Francine Matjali. Basi Mat Jolly, good mo na. Good morning. Kay Aida Hefes, good morning man. Jessa Are, good morning dira sa may pinaginpinan. Sa Cabancalan City. Good morning dira sa inyo. Sige kay bantay ko daan sa gulpi lang. Gulpi nga. Gulpi magbalik. Okay. John Mike Limoncito, mag-aga man dira sa imo. John Mike, no? Sige. Good morning, man. Do kwantuon mo pa pagadto ko, di grabe man ang ulan mo, ikaw grabe man ulan. Yes, damol gid sure. Kaya hinahinay lang ko, hinahinay lang mga ka-action kay madanlog ang dalan sumong, no? Kay Virgil Pinda sa Celine Homes, good morning dira. Kay Randolph Bayog, good morning kay Roro Cagrara. Kag Neneng sa Santo Niño. Good morning dira sa inyo. Wala nang tigulang, Kalain sa tigulang. Good morning, Action Felix! Nagkadlaw-kadlaw siya, nalipay kita. Show. Thank you kay Sir Joey Madalogdo. Gwapo ka man, sir. Give back na dahil. Giving back the praise, the compliment. Yes. Andali lang, kay basi malipat sila kay tatlo ko na ng storytelling siya. Storytelling gidya. Balok ka bantay ko action doors kay basi bala. Ala, ning tinaglisubong no. So kadasig lang. Next month chimpo muerto. Ay tawag na chimpo muerto. Mag-chimpo muerto untat galing na action boy na. Ako ay ginawa sa galing. Amo na sa nga diri na sa Negros actually ang tawag nila chimpo muerto mo. Oo, tingkiliwi ko na. Actually, kiliwi na. Hindi, actually ang chimpo is season or time. Ang muerto is dead. So dead season na siya. Amo na. Kaya mo na kay why na sa galing mo. Dili lang din sa Negros. Amo na ang butsin mo siyang chimpo muerto. Spanish na siya, action doors. Chimpo is time or season. So, muerto is dead. Dead season. Standby sa mga balita national. Sa aton mga ka-aksyon, nakahibalo ka mo bala nga sa sininga panahon man, importante irato ni kayong lawas. Sa good malikawan,
número 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Detalye na sa mga balita nasyonal. Ginapapreparar na sa Department of Health ang mga hospital sa posibleng surge o kung pagdamos ang kaso sa Delta variant sa pungsod. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kinahanglan nga pabasgugon ang health system capacity sa din dapat sa karon pa lang handa ng tanan nga magdugang sa mga kama, nagakaigong nga supply sang oxygen, kag naka-preposition na ang mga bulong kag ibang mga supply nga kinahanglanon sa mga maigo sang mas mabasgog nga variant. Samtang padayon inabantayan sa DOH ang 7 ka rehiyon sa pungsod bangod sa mataas nga kaso sa COVID-19 sa nakaligad nga semana. Kalakip sa mga pagtaas ng kaso ang Region 13 o Caraga Region, Region 11, Region 6, Region 5, Region 4A, Region 12, kag Cordillera Administrative Region. Nanawagan ng Department of Tourism kung DOT nga panubuhan ng price cap sa mga COVID-19 test para mas madamo nga biyahero ang maengganyo nga padayuno ng ila travel plans. Sunod kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, tuman kamahal para sa mga budget-conscious nga biyahero ang sakaron nga presyo sa RT-PCR test nga nagabalor sa tubtub 5,000 pesos. Tuman kabugat ang presyo nga ini labi na sa mga dalagko nga pamilya nga magabiyahe nga ululupod. Nagapati si Romulo Puyat nga in kaso mabuhinan ang presyo sa RT-PCR test magasanyog liwat ang economic activities kag mabuhi ang tourism industry. Hindi lamang makabulig sa mabiyahero ang amo nga tikang kundi pati man sa mga local government units bagod mas masiguro nga masunod ang ila test requirements. Gintawag naman sa pilang mga kongresista nga binuang ang plano ni Presidente Rodrigo Duterte nga magpapili bilang Vice Presidente agud nga hindi mapasakaan sang kaso may angot sa maginaligar na himo sini nga sala. Sunod kay House Deputy Minority Leader kag bayan muna Representative Carlos Zarate, nakahibalo si Duterte nga wala sa mawakod nga immunity ang Vice Presidente. Dugang pa ni Zarate, ang mga pahag ni Duterte ang wala sang patod kaangay sa iyagin palayag sa kampanya sa tuig 2016 nga masakay sa jet ski padulong sa spot list apang sa uli, iyagin ako nga hindi niya ini paghimuon. Pahayag naman ni Bayan Hunar Chairman na Nery Colmenares, wala sang kawianan ang palayag ni Duterte. Ako na daw wala na sang huya ang palayag ni Duterte nga pagpapili bilang Vice Presidente para namang mapalagyuhan ang yes ni mga sala. Ginapahayag pa ni Colmenares nga dapat hindi pagpanugutan sa publiko nga mangin presidente ang politiko nga personal nga interes lamang ang ginaulikid. Sa 68 ka mga trainees ng Bureau of Fire Protection o BFP ang nagpositibo sa COVID-19 sa Baguio City. Sa isa ka statement, ginpahayag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong nga ginhingyo niya si BFP Chief General Jose Imbang Jr. kay suspend ana yung training sa tupag Hunyo 12 apang ang regional offices ang nagpadayon sa training. Nagligad niya semana, ginpahayag ni Magalong nga ginhingyo niya ang BFP kag Philippine National Police nga ipauntat ang training sa syudad kasunod sang lapses and compliance with the health and safety protocols. Sa itong Sabado, ang Baguio ang may 541 kaaktibo kaso sa COVID-19 sa din 14,935 dire ang kabilugan nga infected. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:35. Kag sa ato mga ka-aksyon, ginalikawan mo ba lang mabalik ang hepatitis nga nagtugas sang paghubag sang imatay, nahadlo ka ba lang malatnan sang sulalob. Standby na sa Action Report, second portion, upod Action Fred Salanga. Balikan naman kita sa Action Balita Morning Edition, upod yapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aton pamatian, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.